Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na ko ng Bombo Radyo Iloilo. Unaw ka na si Bombo Angel kay nangayo naman pansin siya si Gov tiyang bali mayor sinya nakabaton man ko di sang reklamo sang mga negosyante apektado sini ilang negosyo ti nag-decide ako nga magapabilin nga magabulig ang traffic management personnel dira iya sa may Ungka Haro area. Oh? Ti ang traffic scheme kuno sa Ungka flyover da amo man sa gyapon pero suno iya sa PSTMO hindi na kuno maka experience sang tumanggid kapag pugok sa dalagan sa trapiko. Nga ayhan, Bombo Angel sa report please come in. Iloilo to Paviak. Ginpaathag ni Kunlo nga may yara gid personnel sang Public Safety and Transportation Management Office nga yara sa area nga gabantay, shifting, at the same time ang pagbantay sa idalom sang Ungka flyover ang iya sa bahin sang Pavia Traffic Management. Ang mga personnel sa Public Safety and Transportation Management Office sa siyudad ng Iloilo ang ara sa may bahin sang terminal nga sakop sang siyudad sang Iloilo, Bombocham. Kung matungduman sang ating mga kabombo, kahapon ni adlaw naga-announce si Mayor Jerry Treñas nga mga alas 5 sa hapon gidman nga nagambali ni siya nga madesisyon siya kung i-pull out niya ang mga personnel sang Public Safety and Transportation Management Office sa may area sang Ungka, Pavia, pang subong adlaw, nagpadayo ng ilang operation at the same time, ang suporta man sa statement sang alkalde nga ti buligan alalay anay ang traffic management diri sa may area sang Ungka flyover. Yari atong pamatian ang nanging pahayaga ni Mr. Jack Kunlo sang aton ma-interview. Yes, Bombo Angel, mas matawag na kita subong no compare kahapon. Subong iya ang aton scheme dira no kinopen sang aton sa via traffic management ang padiretso no waya na ka U-turn no tanaw naton ang halin syudad padiretso sa Pavia Bombo Angel ang scheme naman naton halin sa Pavia ya pa syudad safe ang gyapon ng stop go kita so gina-manage ang intersection sa aton nga Pavia traffic management and amo na siyang normal naton no except nga gindugang naton nga ang city halin sa city pa Pavia ginpadiretso naton no so ginseparate lang naton ang lane nga ang going takas maka right lane sila kay daw ang aton nga dalan dira daw nagapad-lapad na siya gawa hopefully ma-fully widened na siya para nga mas mag improve pagid no ang aton nga traffic flow sa area. Sir Jack, so for pila ka mga personnel sang Public Safety and Transportation Management ang yara sa may area sa may Ungka flyover? Kita na kita pulo per shift no 20 tanan no so pulo sa pangagang shift kag pulo man sa panghapon nga shift hasta magabi. Bali subong aga Sir Jack ni ara to kaina nga bantay man from city government nga personnel. Yes, meron kita dira no. Meron kita dira adlaw dito nga mga personnel ang nangabantay but of course ang main intersection nato na ginaman inaaya sang aton nga Pavia traffic management no. Ang galom sang aton nga Pavia flyover. Okay. Bali Sir Jack, so far ang mas effective ini kung i-compare sa nangindalagan kahapon sa trapiko, Sir Jack?
kahapon niya balaan may ara kita sang natabo nga closure sang dalan no, that is why nga natabo to siya, no. So subong kay na balik na ina, no. Kahapon after man nga nabalik ang aton to closure tungod nga delay ang clearing sang aton WH contractor, amo to ang cost gid, no, sang heavy traffic naton kahapon. Subong nga kay back to normal kita, so amo naton sitwasyon, no. Kita naton nga lain gid ang diferensya, no. May ara gid sang mas maayo nga traffic flow compare naton kahapon kung may ara kita civil works dira sa area sang Pabiya Ungka flyover. Sir Jack, may ara information kay ina sang aga nga wala kuno personnel from PSTMO ang yara sa may Ungka flyover, Sir Jack? May mga site rep kita diri, no. Ano no kung di na gahalin nga information nga wala kay tiyadlo may tao kita dira, no, galibot kaysa diri man lang kita sa approach kay ang sa dito sa U-turn slot wala naman may U-turn dito kay nagadiretso na yang aton nga mga vehicle padiretso sa area sang Pabiya. So for Sir Jack, ang right now ti ang sa traffic sa Ungka, Sir Jack, do mas mahaganaga naman, Sir Jack, no, do alauman ini karon sa hapon man nga amo man ni ang dalagan? Yes, no, the same na sa kahapon ang kung anong normal naton, no, nga dalagan ng traffic ko dira sa Ungka flyover, amo na sa experience naton everyday, no, kay wala magita maigin tandog dira o may kidako ang ginain nga scheme dira sa area, no. Kay kung aga ang volume naton halin ginain sa Pabiya pasalud sa syudad, kung hapon halin sa syudad pakagdo sa Pabiya, no. So laba-laba sa diri sa syudad karon sa hapon kay pagwa naman kalabanan sa aton nga mga salakyan pakagto pabalik sa ilang mga destinations, no. Kung aga dito sa Pabiya pasulod sa syudad, so dira mas damo ang volume sang vehicles nga nagahalin, no. So amo na siya, no, two sides lang na siya nga aga hapon because sang volume sang vehicle nga nagasulod kay nagagwa sa aton syudad. Bombo Cham, nabatian sang aton mga kabombo si Mr. Jack Kunlo, ang pinuno sa Public Safety and Transportation Management Office, may kaangtanan sa nangindalagan sang trapiko sa may Ungka flyover subong gid lamang adlaw and lauman all throughout the day nga mas maayo kung i-compare sa kahapon yung sitwasyon, Bombo Cham. Nagan gid man na Bombo Angel aw. Kumbaga actually, Bombo Cham, ang magwa diri do typical nga traffic flow sa area sa may Ungka flyover. Kaya nag-mention man si Mr. Jack Kunlo nga doon nag-aamat-amat tungod na di sa road widening bala nga patigayon dira sa may dalom sa Ungka flyover ti makabuli gid man na in kaso if ever gid man di alternative solution lang for the meantime, pero ang so far di ang ginalantaw man di parang nagbalik sa dati nga dalagan sang trapiko the usual ng dala, Bombo Cham, apang ti kumbaga kung i-compare lang sitwasyon kahapon not the usual nga trapiko adlaw-adlaw dira sa may area sa Ungka flyover, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo By the way, Bombo Angel, Bombo Cham. may information ako diri nga madayon ko no ang Paraw Regatta. Yes, Bombo Cham, balik naman kita sa face-to-face nga celebration sang Paraw Regatta. Okay, pero puro punggan ta kanay. Kung may Paraw Regatta, lipot pa lang niya kung mga palamang kutanon mo. May pageant bala nga Miss Paraw Regatta? Actually, Bombo Cham, sa initial nga meeting sang alkalde sa Iloilo Festival Foundation Incorporated, limited pa lang diri ang information nga nahatag sa aton. Una-una, so hindi pa sigurado. Hindi pa sigurado, Bombo Cham. Alright, kay kung may pageant gid man, may gamay man lang niya, may suwestyon ako tani sa organizer bala. Ano to, Bombo Cham, ipalabuot naton? Ilakip sa question and answer portion, siguro sa ang do grand final. Ano na bala final, sige bala ko top 3 na lang bala mo ning ipamangko to. Bombo Angel? Ano na, Bombo Cham? If you are to be given a task to find solution or solutions to solve the traffic situation caused by the controversial Ungka flyover, what it will be and how? Mga question mo, Bombo Cham, mga pang Miss Universe na entry? Hindi ay may nagpadala di sa to, no? Sinya, ipamangkot abi Bombo Cham kung may Paraw Regatta, tapos amo na ipasabat sa top 3 na gidya bla.
may ginalauman ka Bombotsam nga sabat nga ti do makambal ka nga makahatag gid sa championship sa magdaog diri o kung in kaso nga magdaog Bombotsam. Best answer. Ang DPWH gani mismo hindi makasabat kay hulaton pa kuno nila iya ang advice ng Central Office. Hay, base akon sa mga kandidata sa Miss Parao Regatta, may makasabat pa lang yan, kunti masolusyonan dayon. Makabulig Bombotsam to the Department of Public Works and Highways in kaso. Oo. Ano pa daw? Tapos naman ng UN, no? Ang mga Miss UN, ni Bla? Actually, Bombotsam, ang isa sa mga kandidata kung nang representante diri sang Miss Iloilo sa Binibining Pilipinas sa kasulod basi makasabat man siya regarding sa ning ungka flyover. Gini gusto ko ya sa pageant kidya gamiton nga ano kidya blaya. Ang pageant kidya nga wifi ya matapos kay hindi naman na iya ano mo. Hindi naman na iya pag i-judge. Tapos ang mga kwaon nga judge, si Engineer Alproto, si Engineer Neri Buino, no? Si Congressman Jojo Ang, si Mayor Gorisita, na amo na ang ma-judge, 4 sila. Ang chief judge sino man? Sino? Secretary Bunuan. Oh, chief judge si Secretary Bunuan eh. Oh. Tapos ang swimwear, di ba may amo sila? Swimwear, long gown, sportswear, may harap yun na bumbumel, no? Tapos sa casual wear, hindi to tayuaton sa ano eh. Sa ungkap flyover eh. Halin sila to sa approach. Ano na tawag? Makatwalk. Halin sa approach sa punta to for 450 linear square meters ilang catwalk. Oh. Tapos butangan to dyan sa mga lamisa bla. Nga maagyan sila. May lamisa to be si hindi. Ang chief judge gali si former senator Franklin Drilon. Siya ma-chief judge. Tapos pang butangan to dyan sa mga lamisa dira o. Oh, may mga representative to. Oh, para makita butang la bumumel amo ni ka dra sila marampao Bumuinjelo na. Alin sa approach sa status sa Piake. Si Bombotsam sa Base bla kon guramuson ko sa mga kandidata sa Parao Regatta. Basyang pakon ko nila bla sang ano ganina? Ang sagwan ano ganina? Ang bugs. Base bla da palon ko kabugsay kon ka mga kandidata sa Parao Regatta. Pero ti amo niyo araw. Umuinjelo pamangkot base mapasulod din nila. Oh? Ang palamangkotanon sa mga final question ng ibla. Kaga Bombotsam, ano ang gina-expectar nimo nga talent portion man sa mga kandidata kung dira hiwaton ang fashion show nila sa may area sa ungka flyover? Ano? Liwat ba? Come again? Ano ang gina-expectar mo nga talent portion nila o kung talent na ipakita nila Bombotsam kung dira agad man hiwaton sa may ungka flyover ang catwalk nila? Tilay lain man yung tagsa-tagsa ni sila. Pero wala ako nag-improve na ni Subong kaysa una. Ito yung mga contestant. Gabuga-baga, gabuga kalayo, gatulon baga. Mga mamo na pero Subong doon lain. Depende sila kung ano. May ideya ka Bombotsam, basi may maka-talent pala Bombotsam ka makasolusyon nga mayo ang pondasyon sang year 4, 5, and 6 na Bombotsam. Katulad sa... Pag may gabuga, semento, subong nga tuig Bombotsam. Grabe, pag hindi mo bumbuinjel. Gabuga lang ito yan sang nagligan akong kalayo. Mo subong simento. Tina jet grouting naman na ito. Ay matutupa. Anyway, namo sina ang sitwasyon na bumbuinjel. Waiting in vain kita sini. No? Katulad sa ambano ni Bob Marley. Wait in vain. No?
na ano man niya karon niya nga sistema niya ato maghinulat kita tuya sa central office kay ang central office balaaman nila nga ginahulat na sila why man sila yan nagpagwa may balaan ta ni sa no nga nitong RDC meeting Jel ang bali mayor Alternatively, Bombo Champ, Wibes nga adlaw ang pagpatigayon. Wibes, Pitsan Wibe. February 9 Exact. Yes, Bombo Champ, ay confirm ta pagina kay Mayor Jerry Treñas kay do kadamo sang meetings nga gina-attend subong sa alkalde kag kung confirm na gidman ina kay nagambal si Mayor Jerry Treñas nga pasudlon ang media kay last time Bombo Champ nga pag sinapol wala ginalaw ang media nga makasulod pero this time nagambal si Mayor Jerry Treñas kung hindi ka mo papasudlon ako mapasulod sa inyo may assurance salin kay Mayor Jerry Treñas na maka-cover ang bahin sa media when it comes sa kung anong updates regarding sa sining kung flyover at the same time ang sa Halaur bla Bombo Champ nga update man kung anong sitwasyon sa project ni Bombo Champ. Amoged Ini si Bombo Jel last na lang Jel Yes, Bombo Champ. last na lang why na pag walk out ni Mayor why na sa nagbalik kagapon sa ginpatigayon sining command conference Wala, Bombo Champ, naghalin dito saya insigida pag saway niya to bala sa duwa ka police major nga nagniambala niya actually Bombo Champ nga atuman ka bastos ang ila nga ginhimo sa atubangan sang alkalde nga sagad jakuti sang ila cellphone samtang nagahatag sang instruction si Mayor Jerry Treñas. At the same time, Bombo Champ, nagambal ini siya nga Mayo man tani ang dinplastar ni Police Colonel Joreste Coronica nga mga plano para sa may syudad sang Iloilo apang kung mag-amo sini ang batasan ang bali ni Mayor Jerry Treñas Bombo Champ halin jud siya mismo mag-amo sini ang batasan sang mga kapulisan basi ipanghaboy na lang ini sila Bombo Champ pertaining sa part nga ipang-relieve na naman liwat. Okay. So sila Jel, ining mga duwa ka major hindi ni sila current OIC, but silingon former chief of police ni sila kay di bla sa ginpangpili to ni Police Colonel Joriste Coronica, mga pinangbutang niya to, mga kapitan to tanan mo, mga pinang-relieve niya ang mga police major. Exactly, Bombo Champ. And ang sabahin naman nga pagpangakig bala ni Mayor Jerry Treñas, Bombo Champ. Actually, kagapon ginaro istorya ta siya bala nga aman di nga si ngakig sa bala Bombo Champ. Ti amalya do ka bastos gid man nga amutong ging obra and actually hindi ba mangkota siya Bombo Champ kung makahatag siya ni pangalan bala kag kung diin naga-obra, kung diin naga-duty ining mga katapos ang pulis nga na hambal niya nga bastos ang batasan bala knowing nga tiga-text bala sa tubang niya Bombo Champ apang tiambal niya narintan niya naman niya kag wala na siya namangkot kung ano kung sino ini sila Bombo Champ. Pero kilala ko ning duwa may nakahutik sa akon. Kilala mo gid sila Bombo Champ? Kilala ko ning duwa. Ay titinguhan Bombo Champ. Ang isa dire, major ni siya. Major sila nga duwa mo. Ang isa dire, do permi lang ni hubog. Pero tibasi kung sa tingog, yagin man niya nga do hubog. Ang isa dire, bastang isa dire pag dinagyang Bombo Angel, why ni saya service firearm? Amo man guro to nga may naghutik sa kon nga intel nga pre. Ano man na iya si Maman? Why siya service firearm mo kung ti easy target sa? Amo to gali, nakwa ko ang botsilingon nga easy target kiti why ka armas mo ko si pulis ka why kay mo yan sang sidearms? Di ba? Tiba si kon may magluwas dira nga wala armas ano pagidang na namin ito ay naku kabalo hindi ko kahangop kung anong mga tinaga sa mga pulis bala nga easy target. Ulihi ko na lang na pick up nga easy target to siya ang natumod ya kay wala po sel. Amo lang tong nahangpan ko pero basi kon may iban pagid sablay nga ginatumod nga naka-mention sa easy target aw. Di bala?
Sige, Michelle, ikaw ba ano to? Teka, hapon nga adlaw Bombo Champ, naging easy target din sila ni Mayor Jerry Treñas, knowing nga ti ara din sila mismo sa tubangan ng alkalde. Ti din do kahapos gid man pasiplatan kung ano sini ang ginaobra nila, and nadakpan din sila ni Mayor Jerry Treñas, knowing nga ti kahapon do mabulubog at gid ang adlaw sang alkalde. Halin sang aga sa ugpa flyover hasta sang uddo nga ti reklamo nga hambal sang mga pumuyo naton Bombo sa mga kabombo nato nya ginlakat ang babaw sang ungka flyover, hindi ni alagyan sa salakyan, di alagyan sang mga tawo ti ang alkalde dutuma na gid ang nagyan man damo man nya mga information bala Bombo Cham, at the same time ti ang paghimo bala punching bag sang mga personnel o kung sa mga personnel sang city government nga ti ginambalan nga o kung ang mga issue bala Bombo Cham nga ti halin ka according kay Mayor nga ti halin sa department head sang provincial capital ti do tuma naging kalawig at adlaw sang alkalde kahapon ni Mayor Jerry Treñas ti easy target gid Bombo Cham tong duha ka police major nga nakita ni Mayor Jerry Treñas. All right. Ari pa gito, may nag-share diri sang mensahe, padala mensahe kung ba damo ni siya nabalaan niya mo. Kay ara to sa gali kagahapon. Do gayom-yuhom pa kuno samtang gatik sanay ang gagakapot sang cellphone. Gayom-yuhom pa kunong duwa ni ka police major nga babaye. Bombo Cham, ang amo to gani nagambal man si Bombo Doni sa kon kay ina nga ti basi take down notes lang notepad nila ti Bombo Okay. Cham, Pero ang information ko abi Bombo Angel nga samtang nagakuti sila sang cellphone, nagayom-yuhom sila nga duwa kag do si Mito lokay mo na bla pasiplatanayin sila nga duwa. Tiambal sang kilala ko nga ara to kagapon. Sinya bala mo gas dugadugsing sila kuno to. Iniya aligasyon malang ni. Pero ang ambal sang kilala ko do nagadugsing sila kuno to. Ikaw ano class, bala mo may command conference. Madugsing ka mo inyo ya. Hindi. Yan nasiplatan ko kung anong tiksanay nila nga duwa. Liko ano to be? Abi, hotek lang sakon. Nag-text ko nung isa, iniisuno niya sa informant kong ara to ha, kung palapaw man yung istorya, pero tingin seriya sa ton, no? Nag-text ko nung isa, una-una. Text siya sa isa ka police major, ma'am, daw ang Uber pa yom-yom lang ko nung isiksa niya nga, ma'am daw ang Uber pa. Ano ba lang mga tao nga may ang Uber, Bombo? Angel? Bombo Cham, kung tuod yun man nga may hangover to sa ti, siyempre do galingin pa ng ulo yati. Oh, hindi ang tao nga may hangover, ti, nag-inom kagabi, kag hubog pa. Oh, hangover. Amula na. Now, nag-reply ka ron ng isa. Pag-reply sang isa, ang unaya ko nung reply, he. Umpawan nako. Ikaw, lampas na sa BMI. Bala mo ka nung BMI? Ano na Bombo Cham? Body Mass Index. Tamo to nga urokok sila ko nga ang buta. Ara man niya sa command conference ng palabot rin sa akon sang impormasyon mo. Tigin share ko malang sa imo Bombo Angel, pero amugin man na ang istoryahan nila araw-araw pa. Pwede man na nila maistoryahan tapos sa command conference, pero sus! Exactly, Bombo Cham, because knowing man bala nga ti first time ever nga command conference sa idalom sang bag-o nga city, ang bag-o nga hepe sang Iloilo City Police Office, bala kay Police Colonel Jores Coronica, and amo na ni ang natabo. So ang di ba magkakaroon si Mayor Jerry Treñas kung ayhan may second time around pa, ti wala pa man sang say ang alkalde, knowing nga ti amo tong natabo bala Bombo Cham, mga ano yan ang mangin man di nga pag-reflect sa nangin performance o kung mga nangin pagpakita sang batasan sang mga kapulisan sa Iloilo City Police nga first time ever command conference nila Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiritan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniiya nga balita. Tikon ano man ang ara dira nga sarang iya makabulig sa bahin karon iya sa nga ungka in terms of traffic management. Ti bululigan talang anay sinadira, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay ti wayman sang labing apektado sini nga iban. Kunti kita man sa gyapon nga mga taxpayer. Og tumonta na lang ni kag tandaan ta kung sino ning mga tawo nga nakabenepisyo, nga nakaganar, nakaganit, nakagusab, nakakwarta sa malipot sining nga pulong. Diri iya sa sining dipiktuso nga proyekto sang Department of Public Works and Highways kag ang kontraktor nga International Builders Corporation. Sa aton sining nga mga tagpalamati. 37 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. I-check ko naman this time balita ni Bombo Jomar Villa. Madugang makuno sa mga traffic enforcer ang PAVIA, Traffic Management Office. Para nga mas makapara nila kag mas mahandol nila ang mabugat nga flow sang dalagan sa tropiko dira sa area karon sang PAVIA, Ungka to Aganan. Kaya mo sining mga lagyan man mo nagikan sa Cabatuan, Santa Barbara, padulong diri sa syudad sang Iloilo. Dira na nagaaging aton siniyang nga mga kabumbo, iban mga galabay padrang haniway Bombo Omel. May iban, may mga taga Kalinog. Sa aton sini mga kabumbo ti madugang sila kuno traffic personnel para nga mas mamanage ang pagpugok sang dalagan sang trapiko dira. Ibuligay lang anay ang PAVIA Traffic Management Office kag ang Public Safety Transportation na Management Office. Bulig man ang probinsya sang Iloilo ang Kapitolyo bala. Sa pagpalapta sang mga advisory nga may mga traffic rerouting sa diri nga area, traffic rerouting sa mga amo sini nga mga area. Para nga may ubrahon man no? Ang siguro ang information office sang province of Iloilo. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Jom, sa report na please kamin. Actually, nakaplastar naman Bobo Chamto ang mga traffic enforcer sang PAVIA Traffic Management Office dira sa may idalom sang sining Ungka flyover kay may pila dira karon ka mga ginabag-o lang no sa sistema sang sining mga salakyan ang nagalabay dira kay sa subong ang latest umpisa kahapon pwede na makatabok no ang masalakyan dira sa dalom o kung maka-cross ngati hindi na kinahanglan nga mag U-turn pa sila dira sa may C1 Road kung halin diri sa may syudad sang Iloilo kay ang nagakatabo dira sa una kung halin ka dira sa may syudad no sa mga kabumbo naton may mga salakyan hindi ikaw maka-cross no dira sa may intersection kundi ma-turn right na ikaw diretso ka pato sa may takas no dira lapit sa may Green Meadows dira ka pa may U-turn tapos balik ka naman din sa intersection lapos na dito sa may PAVIA Terminal ang sa nagligan pero sa subong kung halika din sa may syudad pwede ka na maka-cross no dira sa may tunga sa may intersection nga tinundid nga mag-U-turn ka patusunan nga tigin kalipay para sa nga pila ka mga jeepney driver mga private vehicle owner at hindi na huol sa ilan no kag hindi naman gasto sila sa ning oras nga mag-U-turn patusunan nga to kalayo ang ang ining area at nga may U-turn pa ining mga salakyan dito sa may lugar. Say man kung halin ka din sa may Banwa sa PAVIA and other district, abida sa may 3rd district at nga nagalabay ng masalakyan, need naman nga di mag-U-turn pa to sila sa may C1 Road, pakadto dito sa may uto nga part. So dira na sila matabok sa itong hapon na cross ang ining mga public utility vehicle at the same time ang ining mga jeepney driver, kung mga jeep na halin pa sa may parte probinsya sang Iloilo. So ang tinawo sa PAVIA Traffic Management Office dira sila nagplastar sa may dalom sa may flyover dira mismo lapit sa may boundary no sang PAVIA kag syudad sang Iloilo. Actually may pulo na ni ka mga traffic personnel ang ara sa area halin kay nasang aga hasta ni sila maghapon no ngati naka-deploy dira sa ngati mahagan-hagan ang dalagan sa traffic sa may nasabit nga area.
Now, ang adjustment lang din nila, madugang ini sila bubutsam sang sining mga traffic signs adra sa lugar kaya muning nakita dito nga doon nagakulang kag nagakos man sang so siyempre una doon nagasalangisag ta ang ining mga salakyan sa Subong kay business observation naton antes ikaw mag-approach dira sa mga intersection sa may flyover kanhalin kadi sa may syudad may gintamtang na sila da nga signage no nga right lane must turn right. It means kati kung pakadto katos takas so dire ka na daan lagi sa may right lane no kay dire sa may left lane diretso na to sa may intersection kaya nagkatabo dire ang iban nga mapa at liko sa tuo makadto to sa may takas nga area dire pa sila nagagi sa nga no dire sa may left nga lane nga portion sa dalan so mo nang iban nga nagasalangisag nagasagidanay kisati hindi paginsidahanay no sa part sa mga driver. So ang nakita dring adjustment nga islan ining traffic sign ngara sa lugar kay kun kita maglantaw kag mismote sa mga traffic enforcer nga do hindi bala kitaon sa mga driver nga maglabay dira sa may area. So islan ini sang mas klaro ang ining mga traffic sign ado duha ni kabilog ang install dira sa area agod nga ti pag abot dira sa mga salakyan nga bisan layo pa lang makita na nila no do makakatch blast attention sa mga driver bamutsam nga ti parati pag abot dira balaan nila kung dito sila mapwesto sa left or sa right no nga porsyon sa dalan parati tayo yon ang dalagan asang salakyan nga naglabay dira sa area ang pinuno gani diri karon sa traffic management office Pabiya Traffic Management Office o Competim o diri sa may Pabiya ang napakingutan naton si Sir Dante Dumaging at ang bisto siya sining observation ang nakabulig no ang ining bag-o karon sa sistema dira kag dumas nagdasig adalaga sa traffic so ginalauman pagid niya nga mas epektibo pagid ini kag mas mangin matawhay ang dalagan kung may mga inap na dira karon nga mga traffic signs ang ipamtang dira sa lugar. Actually kay na sa Pabiya area lang ni sila dito nagpamtang sa sining mga traffic cone kag signage babutsam ti kina do gadwa pagadi si Sir Dante kung balati sa may part na to sa syudad kay tidra ang ila sining boundary sa may dalom sang flyover no tubang na black gasoline station. Tisunod sa iya, bangod nga nakita diri nga ang concern, ang pumuloyo, ang apektado. So ang isa nila ka traffic sign, diri nila ibutang sa may part na sa syudad. So malapaw na sila sa may Pabiya para at least ang mga salakyan, ang nag-approach diri sa may idalo, makita na kung din sila maplastar nga dalan dito. Amo na nga ang ila sining mga lihokman nga ba butang sila dala sa isa ka traffic sign nga parati at least nga pag-abot dito sa lugar clogging na ining masalakyan kay hindi na magsalangisa kay hindi magka-cause na sa gadugang traffic sa may nasambit ya nga area so muning adjustment sang katapo dira sa Pabiya Traffic Management Office ipabati tabla si Sir Dante Dumaging sa interview diri karon sa Bobo Radio. Yes, nagpaobra na kami ang duha ka signage para ma-inform ang tao, makita nila nga kung going to Tagas ka, right lane. Kung going to Pabiya ka, sa left lane ka. Para hindi sila magdasukanay. Para makita na ng motorist, driver, dito pa lang makita nila. Kapag abot nila din sa may separator na, dire-diretso na tayo yun. So mayo man ko mas minahana parang iban do mapamilyar na So pala. para Subong kasi kapon lang gin-implement, medyo ang mga motorist medyo gasala-sala pa lang. Bali pila na ka signage dugang nyo? Mga dua sir. Dua. Bali isla nyo niyo? Yes sir, ang butangan namin yung understandable, going to Takas, may arrow this way. Okay. Ang going to Pabiya, this way. So mapa-specific na lang kita kaya raya doon, hindi kita. Para makunagid ang tao, maintindihan nila. Di nyo na dapit butang sir, address sa boundary. Sa may boundary kag sa may area gamay sang city. So para at least nga di dira pa lang ma-separate ng masalakyan. Yes sir. Kamusta observation nyo sir, nagaganhagan gid man ng traffic? Kay ti amo na ng sistema. So far daw nakita nyo man ang situation na why man ti traffic. Okay. So ang ginahin po naman kung grabe kita ang traffic from the city, ginatugangan namin oras Okay. para mabutong.
Amo na ginauna. Ang go. Yeah, ang go. Amo na. So mas epektibo niya kung ipanggit nga nag-U-turn ka pa to sa C1. Yes sir, yes sir. Si Sir Dante Dumaging sa aton sining taga Palamati. Tiyan mo na ang sistema dira nga stop and go na lang. For example, kung magpakadto ka sa may pabiya, nag-stop abi, no? May traffic aid banda. So ang sa piyak ito nga side, ang sa pabiya pakadto sa syudad. So ginapa-go, amo nang ginabaki-baki na sa traffic aid. Amo man sa may piyak sa may C1 road, ako na rin ito abi sa may takas, pakadto kato sa may porsyon na sang uton. So kung mag-go di sa piyak naman ma-stop para at least nga hindi magsawangisag ang paglabay dira sa sining mga salakyan sa may area. Ang concern ng dire kay ang pilamat to ka mga traffic enforcer na mangutan na tutos may pabiya kay do kalawig ikuno ka mga U-turn slot dira sa may unhan sang Taytay Songka dira sa may takas bla sa may Green Meadows kay may ginpamtang dira nga steel barrier ang Public Safety Transportation Management Office. Ang ati dito pang iba nag-U-turn sa unhan nga kulang taon naton why naman sa may nagalabay dira nga ti kalabanan mga salakyan o kun mga PUJ kati ang purpose man dago siguro kung mag-U-turn ka ti kun makadto ka dabis may mall bubutsa pero ang iban di na mag-U-turn to kay dira na sila nag-cross sa may intersection sa nga sining flyover. So munang isa sa concern nga kung kalawig pa to sa U-turn slot, siyempre mag-cause pa to sa traffic o kung pagpugok sa mga salakyan. So ang ginasuggest man ganit din sa taga-traffic management unit sa pabiya, na kung pwede, dira na sila ma-U-turn sa may unhan ng sa Taytay o kung lang puwas lang sa Taytay, sa may Ungka, sa may distrito, Yasang Haro, Bumbutsam. Kay kung ng taon na ito, kalawa, kanay sa kalawig, sa ginpamtang dira nga steel barrier siguro estimated ta do mga susobralan ni sa mga 100 meters ang ining mga steel barrier ang ginpamtang dira sa may dasambit nga area. Pwede man na kung kakson abit to tidra lang butang sa intersection para at least ang mga salakyan makita kay ti kun lang ibutang mo trapikon kisa may mga tendency matumba kag kisa ati ang iban doon di pagid hindi pagid ma-recognize sa ang mga trapikon nga ginpamtang ada sa maya na sabit nga lugar. So parang sa mga driver naman sang sini mga POJ at pinagayom-yuhom na to sila kina naglabay to sa dalom kay do mas mahapos sa ila akad hindi mas hassle block ngati siyempre laba ning jeep daan akon mag-U-turn pa to sila sa may takas ay di sila dali-dali kay U-turn kay iban siyempre hindi man maghatag lugar dapat hilat-hulat kagida sang tempo nga makatabok ikaw pag mo man natin nagapadelay man sang sining mga trip sa mga PUJs halin dire sa syudad pakadto sa Baypabiya and vice versa Bumbutsam. All right. Now, so muna Bombo Jomar, siguro this time basikon maulo alibiwan ang iba ng pagpugok sa dalagan sa trafiko kay a while ago hambal ni Mr. Jack Kunlo stop and go ang hambalaman ni Mr. Dumaging, stop and go man sila. So, aton sining nga expectar nga may proper coordination ang traffic management sang Pavia Traffic Management Office kag sang Public Safety Transportation Management Office ng syudad. Amo gani na ang amo to ginahambal sa Dumaging nga ti ang ilang mga signage bumbutsa mabutaw na lang sila sa part sa syudad kay ang importante ang mabuligan inform ning mga publiko apisar nga ti iyan na sang syudad nga sakop pero ti ang concern dira nga mahatagan sang maayong karon nga information ang mga publiko nga ti nagalabay dira sa nasambit nga lugar. Amo tugon ang balance sa mga Dumaging nga buligay na lang ang mga katapos enforcer dira para at least nga buligan ang ining mga motorista nga nagalabay dira sa may nasambit yang lugar Bumbutsam. All right. Tanong to natabo sa scooter type nga motor na sunog ged totally burned ged Bombo Joms? Sa piyak nga ba hindi totally burned. Ay sus. Scooter type nga motorcycle
sa may barangay Magsaysay sa distrito ya sang lapas ti kay na nabutan ta tong inabubuan pa to sang balde nga tubig. Ang isa to ti mayo kay may fire extinguisher to sa lakyan niya agin gamit dito sa area, pero ang pagpalong sang kalayo ti siyempre ang nabilin mga ano na lang, mga steel, kahit yung mga porsyon ng plastic na karatunaw na sang kalayo, kag do kadasig lang no sang sining paglamon sang kalayo sa sining motorsiklo. Bisan mga pumuluyo to do na tingala magani kung paano to nasunog bubutsam. Ang isa diri sa kagawad nga napakingutan naton si Kagawad Michael Gonzales sang barangay Magsaysay sa distrito sa Lapas. Kasi pag-abot niya, kita yung gasanlab na ginbuligan na doon nila patay. Para at least di na gid magalakta ang klayo. Pero abis sila sa observation, ubos na gid, no? Totally burned ang ining motorsiklo. Kay ang halos nagkalabilin, amo na lang ning mga chassis, no? Sa salakyan. Pagkapila dito ka mga steel nga parts sa sining, nasambit yung motorsiklo. Ginalantaw, posible electrical wiring ang gintunaan o kung electrical problem no ang gintunaan sa sining nasambit yung motorsiklo kahit kalabanan subong sa mga motorsiklo bumbot sa mga mga electronic type kagati kalabanan mga na lang mga wiring da mga motor posible nga ti nang isa da sa ginalantaw nga rason. Abis to kanin sa naplot mangkot man nato tus mga pumuluyo sa lugar nga ang driver sinigol pila ko na nagpundo tus may kilid kag nagpanaog niya mo na to nag-grab ng kalayo kag gintinguhan niya man to mapatay pero hindi sa makapatay kag gulpi lang may buwal ang kalayo kag amo to mayo may naglabay tong mga salakyan kag pumuluyo nga ti nagabulig na lang basya. Actually pag basya nila hindi pa ni dali-dali mapatay kay siyempre ti umanto sa kalabanan plastic kag amo to nga posible nga na dakop to ang tangke nga may gasolina mo to nga do ibwal pagid ang kalayo sa sining nasambit nga motorsiklo bombotsam. So par ang based to sa pag-assess naton may mga responder man to nagkadto why man sing may napilasan no sa sining nasambit karon nya nga sunog amol na galing sa part sa motorsiklo nga ti kun lang tawon nga totally burned gid matapos nga gindakop sang kalayo. Ipabati tabla si Kagawad Michael Gonzales nga ti isa sa naka-responde dito sa may nasambit nga lugar. Totally burned na siya. Oo. So, Balik ka sanlab na. Oo, sanlag. Muna ni siya plastar ya pag-abot may nagsanlab pag ginado. Yan na sa mong tanod takag mga nagresponde tanga tanod ara man sila may fire extinguisher man tangagin provide para mapatay na siya. Sa bulig man sa pumuluyo din na sa dayon napatay ang pan. Oo. Bali pa sunog man ang sunog ni. Tuloy magamuna siya siguro laban-laban sa electrical niya siguro short circuit siguro. Ay, si pero ang tagiyad dire makina. Dari man siya. Pero ano ginimo niya be why nagid may ngagaw? Way siguro sa na niya man siya nasabihan niya man guro tubi. So kay pag-respondi ko ginaya medyo uli na ta. Muna ni siya plastar at palibor na siya. Ay, si. So bali naka-park lang ni sa digili. Pag-abot ko muna ni plastar naka-park na siya. Ay, si So ubos gid no? Ano motor ni? Wala mong kukano di scooter mo nang ano siya. Kahit kung gini nga motor. Sige. Ako to si Kagawad si ang scooter nga ning motorsiklo halos kalabanan plastic ning lawas ya. Amo na nga do madasig nag kadagkadab ang kalayo kag kun makita naton ti mga plungkuan sini mga potres ang headlight tanan nga porsyon sang lawas sang motor nga plastic ang ginalamon gid sa kalayo bombotsam. All right. Why man ma-injured ang tag-iya? Why man actually dito man sa area parte mo na gani ang pasalamat nga tiway sang may napilasan o kung may nalitan pagid nga pumuyo sa sining sunog karon nga nag luntad sa may nasambit nga lugar bombotsam. All right. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio,
Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Speaking sang sunog, may sunog man nga nagluntad sa banwa sang Dumangas. Standby kay check naton si Bombo Ria Mumlan. Kumusta na ang sunog? Ano kadako ang halit nga natuga sini sa sunog nga nagluntad sini man lang iyang adlaw? Diri karon sa aton sini nga pagapangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. I-check naton ang linya with Bombo Ria Mumlan. Bombo Ria sa report, please come in. Kari karon Bombo Cham no sandig sa initial report nga ato na baton mayara sa duha ka totally damaged kag isa ka o kon duha ka totally burned nga mga panimalay kag isa ka partially burned sa diriya sa Barangay Tabukan, Dumangas, Iloilo nga sa karon Bombo Cham kag ini ang ginapanigiyahan isa sa mga panimalay no nga nasunog ang ginapanigiyahan ni Kapitan o kon punong barangay Odi de Tablan sang among barangay. Nakita naton sa mga video nga ginpadala sa aton sang isa ka concerned citizen nga ginbuka ini ang bintana agud lang no magresponde kag magpapalong sa nagadaba-daba nga kalayo sa nasambit nga lugar. Sa karon wala pa sang gindeklarar ang Bureau of Fire Protection nga fire out sa among nga lugar kag padayon kita sa gihapon nagapangayo sang impormasyon tuoy diri sa nagduntad nga sunog sa barangay Tabukan, Dumangas, Iloilo, Bombo Cham. Sa recap na Bombo Cham duha ka panimalay ang fully burned kag isa ang partially burned sa Barangay Tabukan, Dumangas, Iloilo. Flash report ini si Bombo Ria Momblana para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Halong gid kamo sa aton sin mga kabombo hilabi pa sa mga bagay-bagay nga dasig iya masunog. Kaya ang panyempod o paborable gid sa karon sa pagluntad sa sunog. Halong gid kamo ha. Pero antes sina ginaimbitar gid ang tanan ang Iloilo's best and the premier rock band is the recorded maghatag one that will bring you joy with a great selection of rock songs at a 2-hour musical showdown sa February 11, Saturday ni sa concert at the Plaza. Saturday, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Dahil lang gid ba? Kino gapait niya matako kung dira ko lantaw sa aton sini nga mga tagpalamati. Kita sa Plazuela de Iloilo ha, sa aton sini nga mga kabombo ang binhi band Iloilo's best premier rock ang natalana nga magahatag sang kalipay sa inyo with their great selection of rock songs sa duha ka oras nga musical show sa Pebrero 11 Sabado inang adlaw sa concert at the Plaza. Blasting your way, sumugod la 6 sa gabi sa amuman nga musical event na pulo ka mga Plazuela de Iloilo Valentine's Edition mugs ang igapa raffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 12 naman, Domingo inang adlaw, ginagda ang tanan nga magpartisipar sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa amuman nga adlaw sa La Tolda, magaumpisa alas 11 sa aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, pangamuyuan naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang resilience sa pagpangatubang sa mga challenges kag hardships sa sininga tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with the world in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa Valentine's Day naman, Pebrero 14, dala ang inyo special someone kag inyong pamilya sa Plazuela de Iloilo kag magkaon sa inyong paborito nga restaurant sa pagselebrar sang singing special occasion. Samtang naga-enjoy kamo kag ang ambyan sa Plaza Mayor. Lingawon kamo sang mga best pop band sang Iloilo, ang Crayons Band sa 2 ka oras kag tunga nga musical parade. Ang tanan nga ini mangin inyo Valentine's Day concert at the Plaza sa Plazuela de Iloilo sa Pebrero 14, magaumpisa alas 6:30 sa gabi. Plazuela de Iloilo, one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2023. Standby na kamo sa kahapon namang program ko pa naman sa kay Tita Regine. Isi Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all.
Para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo ang Venerable Mother Rosario Arroyo, a saint in the making, tumandok sang distrito sang Molo, nagkabuhi nga may madalom nga pagpalangga sa Dios sa iya isig katawo kag kay Birhen Maria. Ang iya legasiya naglapta sa bilog nga kalibutan kag may mga milagro man nga ginaangot sa iya pangalan. Sang Hunyo 2019, sang gindeklara ni Pope Francis bilang woman of heroic virtue, kag ginhatagan sang titulo nga Venerable Rosario Arroyo. Sa atong mga kabombo nga luyag pagid makilala si Mother Rosario Arroyo o kon Madre Sayong, ang Dominican Sisters Mother House. Kauporang Bombo Radio, nagapang-agda sa inyo nga magbisita sa Mother Rosario Museum sa Vansanyo Street, Molo, Iloilo City. Bukas ini para sa imo. Nay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag ukon email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sa piyak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugo. Sa inyo tanan mga kabombong, ato nga oras 10 minutos makalipas ang 2:00 sa hapon. Welcome.
Diri sa kahapon lamang program sa gihapon, this is Tita Regine, inyong kaupod for today, beautiful Tuesday afternoon, the 7th of February. Ay, 7th na kita. The birthday, gisang kilala ko. Anyway, kumusta ka mo dira? Ang mga nagapahunay-hunay na, ang mga nakatulog na, anong damgo ninyo? I hope very nice ang damgo. Sa medyo gutom pa, kaya medyo late ang lunch. Ay, hindi skip ha, hindi kayo mag-skip sa inyong lunch. Dapat ka on time. Alright. Good afternoon, kids sa inyo. Sa sininga hapon, syempre, padayon na nato ang paglingaw-lingaw sa mga istorya gina-share sa aton diri nga mga letter senders. And thank you so much sa mga nag-send sa ilang mga stories. May ara akong nabaton nga mga letters, handwritten. So, salamat, gid. Schedule nun talang ina, ha? And salamat man sa mga nag-join diri sa aton nga nag-email sa ilang mga istorya. And by the way, sa kay Sweet sang Iloilo, thank you so much sa imong mga pag-reply sa akon nga email. And we are good. Sige, okay na kita, ha? This Saturday, si Sweet, amo ang aton nga winner, siya ang aton nga pag-interviewon sa sininga Saturday. And so, kung kamamandira, gusto nyo man nga ma-interview, there is a bombo, kag maka-istorya ko through video call. Pwede gid. The first thing to do is share your beautiful story. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Good afternoon, gid dira sa inyo. Relax na. Ari na atong ambahanon para sa inyo tanan sa sininga hapon from the Bombo Music Festival. Nagikan sa kay Jonel Gadin, Bilanggo. Mayong hapon. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakabingingan, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang makiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man
Langgo, Jonel Gavin para sa inyo 17 minutes. 17 minutes after 2 o'clock, 17 minutos. Makalipas ng 2:00 sa hapon. Are you all set? Mag-start na ako read sa ating mga stories for this afternoon. Yari ang luyag i-share ni Pipay Sanghaniway. Ever dearest, Tita Regine. Mayong hapon sa inyo tanan dira sa Bombo Radyo kag sa mga viewers kag mga watchers man all over the world. Good afternoon gid sa inyo. Tawagan ako sa code name nga Pipay. Ako may naagyan man sa kabuhi nga tubtub subong hindi ko gid malimtan. Natabo ini sa tong dalaga pa ako. Sa subong may bana na ako kag 3 ka mga kabataan. May close friend ako, halin sang gamay pa kami. Tawagon ta lang siya kay Carol. Si Carol kag ako daw sobra pa sa mag-abyan, kon closeness ang paghahambalan. Daw mag-utod nagid gani kami Tita Reg kun magkabigay. Halin sang bata pa kami, playmates nagid kami, kag classmates pa from elementary to high school. Madamo nga mga beses sadto nga nagatulog siya sa balay, kag ako amuman, nagatulog man ako sa ila. Ginapasugtan man kami isang amon tagsa ka mga ginikanan bangod balan Manila kung ano gid kami ka-close ni Carol. Ang nanamian ko kay Carol, amo nga mabuot siya, loving, kay ka very sweet nga klase abyan. Between sa amon nga duha, siya ang daw mahipuson, pero grabe kung magpalangga. Ako naman, palawakal, maisog, jolly, kag to the rescue ako permi kay Carol kung may nagakontra o kung may nagaaway sa iya. Permi kami makita sang amon mga classmates nga magkaupod kag nagahulatay gina kami nga duha kun buhi na namon. Kag bisan sa amon nga pagkadto sa school nagasugatay kami nga duha. Kun recess upod man kami kag share kami sa amon nga balon. Sa school may ara pa man kami iban nga mga friends. Pero ang tanan nakahibalo nga kami gidya nga duha, ang the best of friends. Kapit toko kumbaga. Kayang iban gani ang tawag sa amon kapid. Kung makita nila ang isa sa amon, dayon nila pamangkot diin kuno ang akon kapid or diin ang kapid ni Carol nga hindi kami magkaupod. So in short tita, inseparable gid kami ni Carol. Kundi ito may fiesta, o kung party, may mga happenings, updanay gid kami nga duha. So nag-graduate kami sa elementary, pareho kami nga nadala sa top 5. So malipayan gid kami nga duha, kag buligay lang kami sa amon pagtuon. Wala man na maging kabig, nga kakompetensya ang isa kag isa. Basta matuon lang kaniya, kag sama-sami, upod pa kami kung magtuon, kag maghimo sang assignment. Sa tanan nga bagay, buligay lang gid kami. Nagdako kami nga amo kami sini nga duha. Mag-utod na gid. Hindi man kami actually paryentihanay, kundi nga ipingay lang kami balay, neighbors, isa ka lugar. Kung madulang isa sa amon, ti kay balo na iya nga amon parents, kung sino ila kadtuan, kag sino ila pamangkutan. Madamo man kami sa mga inagya ni Carol, nga hindi gid namon makalipatan. Kaangay, sang elementary pa lang kami, isa ka bes, nanaka kami sang sarisa na bala, dito ayon sa Pangpang, ti Domingo atong adlaw, bit-bit namon ang amon tulunan, kagilimuon nga assignment. Ti, syempre masiglisensya kami sa amon mga parents, so naglakat kami mga 2:00 ang hapon. Ti bala mo Tita Regine, dira sa Pangpang, may dako-dako da nga puno sang sarisa, kag damo iya bunga. Wala man sa tag-iya, kaya siguro nagtubo man lang da ang puno. Ang sarisa nga daan, no? Matubo man lang na iya, kag hindi mo naman kinahanglan nga itanom gid. So, amo ini ang paborito namon nga kaladtuan.
Bangod dako ang puno, dalago man ang sanga. Kag dito sa ibabaw, may ginhimo na to kami ni Carol. Nga daw balay-balay, nga ginabutangan namon sang patadyong panabala para nga daw takdong, agud nga hindi kami mainitan. Tapos may ginbutang-butang man kami nga mga kawayan para nga isalog. Kag abi mo, makahigda-higda kami dito, Tita Regine, samtang nag-istorya kag nagahimo sang assignment. So, sang amo to nga Sunday, nagsaka kami. Kag nanguha na isang bunga sang sarisa kay ti kadamo. Kag amo ang pagplastar namon didto sa ibabaw sa amon balay-balay. Wala halos sa nagalabay sa idalom, bangod nga wala sang klase. So, daw solo gid namon ni Carol ang lugar nga ato. Ti nagplastar kami, naghimo sang amon assignment, tapos naghigda-higda na kag magtuon sang amon tulunan. In between sang amon nga pagtuon, syempre ara gid ang istoryahanay, kagadlawanay. Tapos wala namon nahibaluan. Natulugan gali kami nga duha kay kanami balas ang dupoy-dupoy sang hangin. Ambot ko na kalawig sang amon nga pagpiyong-piyong. Pero pareho kami nga nagbungkalas sa nabatyagan namon ang dalagko nga pagtupa sang ulan. Sus, dogin tagban kami espiritu, Tita Reg. Ginbundaka nagali kami sang ulan. Wala gid kami kabatsyag kay muok-muok gid amon tulog. Mabugnaw nga daan ng hangin didto sa ibabaw. Ilabi pa gid kay manug-ulan gali, wala gid kami akamulalong. Tidali-dali man kami panaog sa puno kag mangita sa pasilungan. Pero sa kabaskog sang ulan, ay nagkalabasa ang amon notebooks. Kag ang ginhimo namon nga assignment. Ti nagkadlawanay kami nga duha nag-apiray samtang nga nagadalagan pauli sa amon nga balay. Dito kami nagdiretso sa balay kag nagpamala. Nipahulam ko lang si Carol sa akon nga bayo. Kag samtang nga nagapaulaw kami sa ulan, nag-obra naman kami liwat sang amon assignment. Kay ti hindi na mapuslan ang amon sinulatan kay nabasa gid. Tapos hindi ko pagid malipatan sang high school naman ini kami natabo. Naghinagaray kami sang amon mga classmates nga maligo sa suba udtong adlaw. Siyempre hindi kami tanan ready kay wala man ni namon gid planuhan. Ang natabo, since puro man lang kami mga babae, ginuba lang namon ang amon mga palda kag naglukso sa tubig. Tapos pagtakas naman nagpabulad kami sa init kag maglakat man balik sa school para dala pa malas ang amon ginasuksok nga basa nga uniform. Timing lang. Pag-abot sa school, daw medyo mala naman. Amon ginasuksok, pero ito syempre ang amon underwear sa sulod, basa. Ay nako, kasadya lang gidyo, Tita Reg. Mga kadungulan namon ang hindi basta-basta malipatan. Pero sa college na kami, amo na ini ang time nga nagbulagay na kami sang akon nga best friend, sa akon utod, kag kapid nga ginakabig ko. Sa mapsabo nga palad, napatay ang iya nga mother, bangod nga gin-stroke. Kagulpi lang gid balas ang tanan. Timing man, nga ginapatawag sang iya mga utod ang ila amay, dito sa ila lugar sa Luzon, kay ti hitsohon na ang partihanay sang ila palanoblion ng mga kadutaan. Balan mo, Tita Regine, malapad gali ang kadutaan sa mga ginikanan sang amay ni Carol dito sa Luzon. Kag nadesisyonan na sa mga mag-ululutod nga parti-partiho na ini sa ila. Gani nagdesisyon na lang ang father ni Carol nga ma-relocate na lang sila dito sa iyagid mismo lugar nga natawhan. Daw hindi mautod-utod ang amon paghaksanay kag paghibiay ni Carol sang adlaw nga malakat na sila. Madamo kami sang ginpromesa sa isa kag isa, like kung sino una magpakasal, dapat ara gid ang isa para magtambong, bisan ano pa kalayo sang amon nga distansya. Tapos, kung sino una magka-baby, dapat maging ninang gid ang isa. Daw wala lang mabalaan ang paglakat sang tinuig, Tita Regine, padayon ang amon communication ni Carol. Updated kami sa nagakalatabo sa isa kag isa. Pag ang tanan nga ginpromesa namon sa isa kag isa, ang natuman gid namon.
Nag-effort gid kami para makakita ay kag makatambong lang sa mga importante nga event sa amon kabuhi. Si Carol ang una nga nakapamana kag ginpadalaan niya gid ako sang ticket sa eroplano back and forth para maka-attend ako sa iya kasal bilang iya maid of honor. Nangininang man ako sa iya una nga anak. Sa ako naman ang nagpakasal, present man siya kag upod niya pa ang iya husband kag ang ila nga bata. Siya naman ang ako nangin matron of honor. Sa paglakat sang panahon, wala sang nagbago sa amon, kun friendship ang paghahambalan. Kabalo ang tagsa ka mga husband namon kung ano kami ka-close, kag kung ano nakadalom sang amon nga friendship. Maayo kay pating amon ba na kag mga kabataan, pinangin close naman sa tagsa-tagsa. Do sa kaangay lang gid kami subong, sang one big happy family. A friend is indeed a precious gem to be treasured. Susubong, layo ay gihapon kami ni Carol, apang ang among friendship, kag closeness, tuman gihapon kahugot. Balan ko, whatever happens, I have a friend in her, kag subong man siya sa akon. So cheers to our friendship. Hasan lalandri ang ma-share ko Tita Regine. Salamat kid sa imo oras sa pagbasa sini. Sa may mga friends man dira, cherish your friendship. God bless you and more power ang iyong mga suki sa kahanginan. Pipay. Pipay, thank you gid sa imo again share diri sa amon. Sharing your story about your friend makes us also recall and remember ang amon man mga ginakabig nga mga special friends. Ang nami lang no sa mga true friends is that bisan layo ay bala ka mo no. Kag bisan wala makamuga communicate most of the time. But kung magkita ay ka mo no as if parang walang nangyari. As in the closeness is still there. Kag you're just so comfortable with one another. Kag balaan mo, no, nga you would always have a friend in that person. Kag siya lang, no, ang pwede nga masharean mo. Whatever it is that you are feeling and whatever secrets that you have. Kanami, no, if you have that one friend nga in all seasons of your life, ara lang gid siya. Kag ikaw, ara man sa iya. And forever ang inyong friendship. So cherish one another and cherish that friendship. You know, ang pag-angkon sa close friend, hindi man sa numero, no? Or sa padamo-damo. Ang pinaka-close nga ginakabig naton nga friend are just actually very few. Maybe we have a lot of acquaintances, but when it comes to friendship, inabala ang makabig mo nga. You know each other, no? From inside and out. And kadamo-damo sa mga inagyan ninyo, kadamo-damo sa mga milestones nga inyong ginagyan nga duha. And of course, there are also those friends nga ginapadala sa aton sang Ginoo for us, no? Siguro assignment naton ang ina nga mga friends to cherish that friend also and to be a good friend and somebody nga mangin true friend gid kag somebody no nga makagiya, somebody nga makatuytoy kag somebody no nga maka-lift that person. And of course you would need time to really know one another and truly accept one another. So sa may mga friends dira, cheers. Cherish your friends. 2 minutes after 2 o'clock, mga kabamo, that's one letter down. Ginapasalamatan natin si Pipay sa iyang again share sa aton sa sining hapon. And we still have a lot of stories to share with you. So stay with me, magapanambalik ang kahapon lamang program with Tita Regine. Pagkatapos ng gid, bila ka mga importante nga mga pahibalo. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw,
Nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon agud nga mabuhina ng init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigo. Mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens. Tingnan kahiwatan dila sa Plazuela di Iloilo sa saning nga semana tubtob Pebrero 11. Ang Binhi Band, Iloilo's best and premier rock band, ang natalana nga maghahatag kalipay sa inyo with their great selection of rock songs sa 2 ka oras nga musical show sa Pebrero 11, Sabado.
Sa concert at the Plaza, Blasting Your Way, sumugod alas 6 sa gabi. Sa mga musical event, napulo ang mga Plazuela di Iloilo Valentine's Edition mugs ang igapa-raffle sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. Sa Pebrero 12 naman, Domingo, ginaagda ang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sa regular Sunday Mass sa mga adlaw sa La Tolda, mag-aumpisa alas 11 sa aga. Sa tiyon sa Eucharistic Celebration, pangamuyo natin sa Ginoo, nga hatagan niya kita sa resilience sa pagpangatubang sa mga challenges and mga kabudlay sa sining nga tuig 2023. Plazuela di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ag-ari naman ang mga super exciting man nga matabo sa Valentine's Day. February 14, Valentine's Day concert at The Plaza. Dala ang inyong special someone kag ang inyong pamilya sa Plazuela di Iloilo kag magkaon sa inyong paborito nga restaurant sa pagselebrar sa saning special occasion. Samtang nag-enjoy ka mo sa ambience ng Plaza Mayor, lingawon ka mo sa isa sa mga best pop band sang Iloilo, ang Creons Band. Sa 2 ka oras ug tunga nga musical parade. Ang tanan nga ini mangin-inyo sa Valentine's Day concert at The Plaza sa Plazuela di Iloilo sa Pebrero 14, mag-aumpisa alas 6:30 sa gabi. Plazuela di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Alas 2:38 na, and second letter naton, we thank again Miss G. Ari ang iyang 21st story, ha? Grabe kapisan. Thank you sa mga pictures. Dear Tita Regine. Hello, my dearest Tita Reg. I hope everything's fine sa imo, sa family, loved ones mo, kag sa mga kabombo naton dira, especially mga KLP listeners. Tita, ang share ko subong about sa duwa ko ka best friends, nga si MM kag si Ann, kag mga gamay nga kadungulan, kag mga experiences ko during elementary days. Timing, no? First story naton is about her friend also. Sa subong friendship na naman ang tupiko ni Miss G. Si MM, friend ko gid ni tita. Halin pagsaylo ko di sa Iloilo. Kag nag-continue ako eskwela. Si Ann naman, atong upod ko pagkadto ko da sa station bala pagkuha ko prize last year. Bali si Ann, sang grade 6 lang ni siya namo nangin friend. Kay tita transferi ini siya. Sang duha pa lang kami ni MM, tita, kasadya sa amon. Kay grade 2 kami nag-start, classmate tanay, kag abyanay, sang nag-transfer na ako di. 7 years old ako, siya 8, bale 6 ako daan na grade 1, tita. So most ko nga mga classmates, mas magulang sa akon 1 year. Since damo balo ni MM sang una, tita, kag ako niya 2 pesos lang, as what I mentioned sa nagliligad ko nga story, ginasakop ako, kag permi, ginatagaan ni MM sang balo niya. Didto na siya sa balay, permi kapanyaga, kay gabalo na siya tita kanon. Bale, lapit lang niya sa school amon balay. Pero may times man na tita, nga arte man ko, balon-balon, bisan pila lang kami notos, ara na ko sa eskwelahan. Nakigan ako na ni mama, kag nahambalan niya ko. Kalapit-lapit sang balay, ta sa eskwelahan, mabalon ka pa? Damo kagid na balaan. Ti, kay bata pa ko, kag medyo tig-aulo. Tita, syempre, go ko gyapon sa gusto ko. Kag palusot lang sa piyak nga dulunggan. Hambal ni mama kay that time, no? Ara pa si Mama V. Ti, syempre, may apin ako, kag paapin-apin, tita. Wala mo, Tita Regine, sang ara ako sa puder nila ni Papa C. Kung ano gusto ko daan, kis at tita sang una, ma-wild ako ya or makisikisi ko na.
hasta nga makuha ko. Kumbaga ang gusto ko, amo na ang masunod, bisan mag-inano. Kag daw, isa inisa na dala ko pagid guro, hasta subong, haha, char. Nagbag-o na ko gawa tita, as time goes by, kati nag-mature na. So balik sa amo ni MM tita. Kung magbalon ako na, kisa sa classroom kami nagkakaon, syempre share sudan, kung gutok ang classroom, kisa sa likod sang stage kami nag-lunch, pero kay lapit gawa sa CR ang stage, gambal ako na. Sa dason, hindi na to di magkaon, kay kabaho diriya, tapos wala pa tala mesa. 7 years old pa lang, reklamador na si Iyay. Tinangita naman kami iban nga kanaan. Since may bench man ang school namon, so dito kami nagakaon kisa tita. So nag-grade 3 na kami ni MM. May isa kami ka-teacher nga kung wala ka assignment, napatindog ka sa tunga. Tapos ang mga classmates mo nga may mga assignments, sila ang mabinting kutob sa mga wala assignment tita. Ang ginaganit na bala, ang gising-gisingan mo pababaw tita, ay sos abi mo, masakit. Iba nga classmates namon, baw nahungod pa na at tudutudoho ng pagbinting, do nami bala pang tampuyongon tita. Kisa na padupa man kami na. Halin pagsugod sa klase, hasta matapos. Kapoy-kapoy Kisa daw nami wala habuyon si ma'am, joke. Try mo. Si MM tita, since butanan nga bata, always na siya may assignment. Di ako yakay puwerte kapisan, konsulion, di may times na tita, wala ako gahimo assignment. Kundi nadala ko na sa mga ginabinting or ginapadupa kisama lang tita. Pag may times man nga half man sang klase wala assignment, damo daon pero may assignment sang una tita, tiyan mo na nga si mama laban ko na paobra ba, very good. Kung hindi na siya kahimo assignment ko kisa, imambalan ko na nga, sige lang mapabinting na ko buwas or madupa So si MM, mabuot ini siya tita. Tama kahipuson, as in. Matutumpa. Ako naman niya, gatuon lang kung may exam. Tanan gusto i-try, kag-explore. Like, malatay-latay, lapit sa pan, tita. Kung ginapahilamon kami sang teacher namon. Mga lain-lain ang naubra, kuya tita. Ambot, ano nga gad-gad? Masabad ako tita, kag wala gapahimnong. One time, gintiklod ako sang classmate ko sa tangkungan tita. Wala pa kasugod ang first period. Kay that time, kapang limpyo pa kami. Di pala mo sa una tita, before flag ceremony, kapang limpyo na anay, like ang mga cleaners. Kag kundiin imutuka nga tinluan, per group, diraka. Baw tita. Sang gintiklod na ako sang tunto ko nga classmate. Ay nabasa gid ako tita sa sahawa ko. Tingin sugid ko siya kay ma'am. Ginpapuli ako sang teacher ko. That time tita, wala ako nahadlok kay ma'am kay ti mabuot siya. Mas nahadlok ako kay mama tita. Baw pagpuli ko tita Rech, katilaw naman ko kay mama. Naakigana naman ako. Hambal niya, nan, kay wala kagapahimunong. Te, lantawa na. Abi mo, may uniform ka pa da? Hindi ka na lang mag-eskwela. Nag-ilis. Ako gyapon tita uniform. Kaya nagdali-dali balik sa school para ka-attend klase. May times pag ina tita. I don't know kung na-share ko na ni. Ang tsinelas ko, napailig ko na sa tamburong, bala na nga may tubig. Tapos ang tubig, malapos sa piyak, kag madalaman anod ang tsinelas mo. Baw tita, mo na ginaubra namon sa mga dungol ko man, yung mga classmates. One time tita, sangin paanod namon amon tsinelas, kag ginbantayan nga maanod, kag kuhaon sa piyak nga side sang tamburong. Sus tita, wala gid na anod amon tsinelas. Siguro nagpundo sa tunga, kag nagbara. Ti, nagpuli kami isa na lang bilin tsinelas. Iban tiniil, kati duwagid ka tsinelas nila ang wala nagbalik.
Ay, sabi mo tita, pag puli ko, nga isa na lang ang tsinelas, nayaw-yawan naman ako ni mama. Ti, palapos gyapon sa pihak na dulunggan. Pero ginbakla niya man ako, bago nga tsinelas tita. Siling niya, nan, ara, ipaanod naman to kag dulaa, kay sa sunod, makadto kag sa eskwelahan, nga gatiniil, way kagigapay munong. Pero abi mo tita, I did it mga 3 times. Haha. Kaya enjoy ako ya, tita Regine. Pero naguntat man ako sa ulihi Lalo na, sa wala na ako nabaklan tsinelas. Bisan lusbot na tsinelas ko, lagi ko nila nabaklan. Ti, nanuto na ko Ako daan tita. Di bali na maakigan ako ya. Basta, nag-enjoy ako. Mild kadungunan man lang ato tita. Kaya ang akig, agi, kag madula lang na. Pero ang enjoyment, ma-cherish, kag ma-treasure gid na naton. Samtang kita nagakabuhi. Padayon sa exciting part, tita. So, nag-grade 4 na ako. Ginkalbo ako, tita. Kay kutuhon ako. Pasintabi lang daw ha, sa mga nagakaon, kay mga nalawayan da mamati. Gulpiada to, tita. Buta, kundi ko yan nakuha ang kuto ko. Kay adlaw-adlaw man ako gapaligo. Hasta nga grabe na ako mangalo, tita, kag mga rutkot. So, nag-decide si mama nga ipakalbo na lang ako. Baw, tita. Grabe ang kahuya ko magkadto sa eskwelahan. Ginatabunan or ginapulusan ko lang na panyo akon ulo. Damo pagabuli sa akon, tita. Tawag nila sa akon, calves. Mga boys. Sit, tita. May times sa Tita Regine, gatalikod ako, tapos gulpe na nila kuhaon sa mga classmates ko nga dungol ang panyo, nga napulos ko sa ulo ko, tita. Lalo na mga lalaki, mga tuntog gidya. Siyempre, kadlawa naman ako na sa mga classmates ko pagid nga iban, Te, hipos-hipos na ako na, tita, nga daw mumoy sa higad. Kisa, after na nila kuha sang panyo sa ulo ko, ginapasa-pasa pa na nila, tita, or ginaitsa-itsa para mabudlayan ako kuha. Hudo nami, wala pang huyapan. Sugid ko sila kay ma'am, may tiyempo pagid, tita. Nagapang limpyo kami sa may garden, ayon sa school. Di gina-separate na, tita, ang babayi sa lalaki. Sus, tita Reg. Hindi ko gito malimtan. Kaya gatalikod ako, samtang gapang hilamon. That time, tita, wala na ako gapulos. Kaya daw, hindi na ako gawa bald hair. Tihambal sa teacher na mo ni lalaki. To, nga dira kaya nag-impon sa mga girls. How? Dito ka sa mga boys. Sa isip ko lang, tita. Pag to mo gani karon sa rabo yun, takada ilamon. Joke. Tita, nakinadlaw mga classmates ko. Kaginabala nila si sir nga, inday na siya, yes sir, hindi toto. Girl na siya nga pang lalaki lang ang buhok. Ay, kauluya, tita. Pero pati ako, nahamot man. Kag nagkadlaw. Pero dohyapan ko si sir. Joke lang. Sabi mo, tita, sa time nga to, I don't know. Pero grabe ka mga palasuya, kag ka mga bully sa mga classmates namon. Tanan nga classmates namon, may hayo na, tita. Kag may tawag na sa ila, like, sago, tikling, bingit, negra, putot, ang sudon, lampayatot, arikison, kag iban pa. Siyempre ako kalbo, or calves for short. May iban pagid, tita, nga nagasiling. Buang ako, pero hindi ina matuod. Ay, wait. Basi madiretso ni karon sa linya nito yang ermitanya. Yes, tita, nahambalan ko nila buang. Kay may times daan, nga doga act ako na bala, tita, how? Tinasalaan ako ya buang. Ay, katunto. Well, frustrated actress ako daan, sang una. Ti gusto ko dyan mag-artista, tita. Pero, why, gidyansa? Aha. Sa likod sang pagiging kalbo ko, tita,
wala ini nangin upang para nga mag-join ako sa mga school activities like elementary day. During sa elementary day namon tita, kay di ba, each grade level masaot ina kada section sang una, kag may costume patita kag props. That time, gin-ask ako ni mama kung ma-join ako, kaya siguro naisip niya, hindi ako mag-entra kay kalbo ko or basi nahuya ako, tisiling ko, wala man niya labot ang buhok sa stepping sang saot namon. May kamot man ako kag tiil para makadance, kundi ma-join ako. Ibalan mo tita, mahilig ako magsaot sang elementary ako or mag-participate sa mga activities. Isalot ko na lang di tita ha, ang pagsaot na mondili pearly shell. Naka-tube kami to tita, kaya nakapalda nga made sa buri or lubi na bala. Wow, that time wala ako baby bra tita, kay nalipatan. Kay medyo gahinupang na ako that time. Ginluputan ko na lang sang plastic kag papel sa sulod para matabunan kag makasaot lang. Haha. So, sa mga kabataan dira nga ginabuli or mga nahuya mag-join or mag-participate sa mga school activities tungod pigado, gina-criticize or hindi amo na ka-confident, I am encouraging you all to participate sa mga events sa school nyo. Kay kisala na sa kabuhi isang estudyante. Hindi magba-apekto sa mga nagabuli sa inyo or nagasuya. Better said than done, tita, pero based in na sa experience ko. I am not saying confident ako bisan kalbo ako sang una. What I'm trying to say is that bisan pigado kita or may diferensya kag flaws sa lawas, pero kaya man naton physically, kag we're able to do it or to perform, let's join. Let's enjoy our childhood, lalo na ang student life. Kasadyagid, as in. Fast forward, tita. So, nag-grade 6 na kami, dito na namon nakilala si Ann. At first, tita, ginabuli mo na siya sa mga classmates namon nga iban, kay ginahambalan, Nanay Ann. Permission nagapalda, laba, tita. Kada abot niya na sa classroom, tita, gahambal na mga classmates ng iban, uy, ara na si nanay, haha. Kag during that time, tita, may katulin na si Ann sa foot niya, pag isa pagid na sa rason, nga daw nahuya siya. Ako to ang una nga nangin friend ni Ann, tita, kay ako una chika-chika sa iya, para may miga man siya. Hasta nga nag-close kami, kag nag-join na siya sa amo ni MM. By the way, tita, include ko na lang digali ang pag-graduation namon. Baw abi mo, tita. Sa adlaw sang graduation namon, na late ako kasi mama medyo uyaya that time. Sala pa ni mama mo ha. The graduation day, buringot ako ya, tita. Gindalagan ko pa pakadto sa school, kay late na ako. Hasta nga nagtukal ang sapatos ko, tita. Budo mahibi ako, tita Reg. Ga-start pa sa nga daan ang apelyido ko sa A, bala. Kag usually, second ako sa pagpasunod, alphabetically, tita. Ahay, sang ginlawag na pangalan ko, ginawa ko ya kadali-dali, panalot, kay ara pa lang ako sa gate, hasta makalabot sa stage. Bisan ang sapatos ko, mahukas na gid sa tiil ko, tita. Kay rebels, marcha gyapon nasa sa stage. Pero hindi madrawing ang hitsura ko, tita. Nga kinosmod ako ya, pati sa picture. Naumpawan lang ako sa nakapungko na ako sa bangko. Kag nakapahuway na ang sapatos ko. Ang basa mo nakakita sa akon, nga angga pa nga subo ka, dapat happy ka, kay mag-graduate ka na. Di, sino man bimalipay, nga late ka na sa marcha, daw maukas pa sapatos mo sa tiil mo, kay gatukal. Ay, do nami, magtiniil saka sa stage, tita mo. So, dito nag-start, nga nagambala ko sa self ko, nga pag makatapos na ako eskwela, kag maka-work na sa ulihi, I will buy lots of shoes so that I will never ever experience this kind of embarrassment again. And it happened, tita. Hindi man sa tinikal, but I have lots of pairs of shoes, kag sandals na subong,
Tapos duwa man lang ka pair ang ginagamit ko permi tita. Pero seeing my shoe rack nga damo pairs ang lain-lain nga shoes really makes me satisfied. Feel satisfied and happy, tita. Medyo nangin fixated guro tita, no? Kag at first, hindi gid ako gusto ipanghatag. As in, may amok sina nga batasan before. Pero sang ulihi, ginpanghatag ko man iban tita, kanugon, man lang maguba. Bali tita, to be continued na lang yung story ko about sa friendship ko with MM and Ann. Kaya sang nag-high school na kami, nag-ilinaway na kami tita. Kaya nakakita bag-o nga mga friends. Pero nag-okay man. Kaya sa subong, we remained nga friends. Kaya next ko naman share ang kadungulan ko sang high school. Bale, dungol gid gali ako yung tita sang una, pero at least tula ga pabaya sa pag-eskwela. Di rin na lang kutob ayon ang akong istorya tita. Kabay nga nakayom-yoman ka mo. Sa mga nagpamati ti mamati na lang kamo ya. Hindi ka mo magsulat kasaysayan nyo sa KLP. Correct again, joke. Thank you so much tita. Arigali amon pics nga 3. Sige, mga pictures ha. Si MM, si Ann, kag ako. Di na sila. Tatlo sila kabilog. Okay. Ang 3 lang sila. Okay. Ang naka-blue, that's it. Ang naka-blue kami tita, 18 pa lang kami da. Let's find ang naka-blue sila. Tapos ang iban nga pics, that's it. 18 years old. Okay? Tapos, ang iba nga mga pictures, bale, 18 ni gulang. 18 ni gulang na. These were taken mga more than a year ago ata, tita. Sa subong, si MM, 2 na iya kids. Pero kami ni Ann, single gapon. Kay mga choosy, kag maldits. Haha, char. Salamat sa pagbasa, Tita Reg. Okay na gid ako. Tapos na ako sa hibi-hibi nga part. Samtang gasulat. Subong, smile-smile naman taa. Tita kabay may maayo kagid nga health always. Kag okay kagid permi. Kag ara sa maayo nga kahimtangan. You're always in my prayers. Tita Reg, hugs, love, gid. Best regards, Miss G, aka Calbs. Joke. Namin niya si Miss G, no? Ay, gakaubusan sang istorya. Pero kami na nga namin sa nga mga ginapang share diri sa aton, no? Ang mga practical kag tuod gid man, no? Sang gagmay pakita do ano bala kita ka mga tonto, may pagkadungol. But correct, no? Sometimes baliwalaon mo ang mga pagpanaway, hindi ka magamuni kay ti para sa imo, mas ma-enjoy mo gid yan, no? Kung himuon mo ang mga butang. Like say, hambalo ka, hindi ka da magpaligo sa ulan, basit ng kasuhon ka. Pero ti mga kaupdanan mo to yaw, nagasinadya na to yan, nagapaligo sa ulan, ti ikaw yan, matulok-tulok ka lang. Ti syempre hindi. So mga things like that, no? Nga, para sa isa ka bata, baliwalaon na, bisan akigan pa, ang importante, nga naga-enjoy. I guess all of us, no, have that kind of experiences. Sang kita man, mga bata pa man, kag looking back, no, after many years, makayuhom ka na lang. O isa makaharak-hak ka, bisan ikaw lang isa. And then kung magkilit-anay ka mo sa mga nanging classmates ninyo, sang elementary ka mo, kag sang high school ka mo, especially hindi yung ginmalipatan, no, nagapang-bully sang una. Te, kung naglitaay na, sang dalalag ko na, inyo naman turn para nga mang-bully sa ila. Joke lang. Well, anyway, thank you so much, Gid, for the very nice stories nga imo ginapang share diri sa amon everyday. Salamat, Gid. Miss G, almost everyday. Oras natin, it's a minute after 3 o'clock. Sa inyo naman ng mga istorya dira, correct si Miss G, mamati na lang kamo ya. Hindi kamo yung mag-send. Sige, send na your stories sa email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you so much, Gid, sa inyo tanan, especially sa mga letter senders naton dira, at sa mga would-be letter senders naton in the near future. Thank you so much. Balikay kita, boss. Maraming salamat sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program.
Good afternoon and God bless.